sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Responsable na pagbalita, kagayon nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako magabatas magtulog, ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala magainom sang bulong, tungod sa kapigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga araga mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang banggay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at
karon sa kasugpon sa katong matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Nagbugtaw ka, Jack? Padre, Nga nagbugtaw ka. Kalang-alang man sa... O sige, tulog liwat ha. Tulog kaya ako pang gabi, Jack. Tulog liwat. Habulan ta ka ha. Habulan ko ikaw kagkupan na para maayong tulog. Diyos ko, ang giniginahin mo sa ako ni Padre. Ang ginubahan niya ako. Ang ginawiyatan niyang. Diyos ko, kalahin. Kalahin sa ginahin mo niya sa ako. O sige na, Jack. Tulog na. Tulog na, Jack ha. Tulog na. Bah, nano ka, Jack? Kalahin si tsura mo. Duhay ka sang tinulugan, oh. Mil, pwede ta ka may istorya. Aga pa ni. Tao pa taulo brown, Jack. Kung, Nga, nano ka, oh. anong ginabuhat sa imo ni Padre kung dito ka magtulog sa kwarto niya? Ha? Ano, Mil? Nga, nakapamangkot ka man sinadya ka, oh. Basta lang, ha? Anong ginbuhat siya si mo, oh? Maanad ka gisina. Amo ginaya si Padre. Ang buot mo sa lingon nga, may ginabuhat man siyang hindi maayos sa imo. Anong ginbuhat siya si mo, oh? Kalain ka ni, ginahalo ka niya ako. Kag ginahikap niya ang kuwan ko. Ginabuhatan niya siguro inasakon sa makapila na kabeses. Pero kagabi ko lang siya nabugtawan. May ginbuhat gali siya nga hindi maayos sakon kung tulog ako. Hindi ka luyag siyang ginabuhat siya si mo, oh? Nalainan ko gani, Mil. Maanad ka man lang sinaya dugay. Ha? Oo, Jack. Maanad ka lang sila na dugay. Ginahimo man niya ina sa imo, ha? Hindi na sa akon, Jack. Halos sa tanan nga upod naton, Dre. Ano? Oo, Jack. Di, sugot lang ka mo? Sugot ka lang? Kung maubog mo lang si Padre, talagsama lang na. Ayan man kung dugay ka na, Dre. Matakaan ka niya sa simo. Do kay ti, bago ka pa lang mo. Ikaw gidya subong ang apple of the eye niya. Ha? Oo, pawalay lang ah. Hindi ko yamin, ha? Ha? Nalainan ko ya. Ate, malay man sa simos na eh. Ano? Oo, Jack. Mangakig na sa simo. Kung hindi ko magsagot, Oo, bugday na kaya niya kung balibaran mo. balat na siya. Basta hindi na ko yung magsugot kung may muon sa liwat ng hindi maayos sa akon, Mil. Jack. Have you heard the news? Bad things come in twos. But I never knew about the little things. Nga kadugay simo kang magkanto diri, Jack. Kaya naku pa ikaw ginpatawag. Natuyo na ako, Padre. Matulog na ko, tani. Dari ka gani tulog sa akon. Ha? Kabalo ka na kid nga nakainom ako. Basi kung hupaon ako. Magkapila naman ko di magtulog. Nga nakainom ka, Padre. Wala ka man ginupa. Ha? But Jack, daw kalain na si imo magsabat sa akon. Nano ka? Natuyo na ako, Padre. Matulog na O ako. titulog na sa kama ho. Sige na. Dito lang ko sa kwarto na mo matulog, Padre, ha? Ha? Oo, Padre. Dito lang ko matulog, ha? Kagaan nga hindi ka diri magtulog sa kwarto ko. Basta lang. Ako ang naghahambal sa imo nga diri ka matulog, Jack. Hindi mo ako pagtumanon? Padre. Ha, Jack? Kuwan, Padre. Matuman ka sa gusto ko kung hindi.
Dari katulog ka. Sige na. Higda na sa kama. Masugot ako nga diri matulog sa kwarto mo, Padre, pero hindi ko gusto nga buhaton mo liwat ang ginbuhat mo sa sakon. Oh, Jack. Ho, Padre. Nalainan ako sa ginbuhat mo sakon. Tani, hindi mo na ito pag imuuliwat, Padre. Jack. Nalainan ako sa ito, Padre. Gani palihog lang. Hindi na ito pagliwat, ha? Jack, ilang... anak ang pagkabit ko sa imo. Kag bilang amay, kinapabatyag ko lang sa imo ang pagpalangga. Daw walang niya guro yung ginabuhat sa amay sa iya bata. Ang ginbuhat mo sa akon, Padre. Ha? Wala ko matuod na namataan nga amay. Kag wala ko maka-experience sang pag-atipan kag pagpalangga sa amay. Pero ang ginabuhat mo sa akon, daw hindi din na mahimo sang amay sa iya bata. Jack. Hindi ka lang tani makik sa akon, Padre. Nagaalong gid ako nga hindi ka makik sa akon, pero sa ginimo mo sa akon, nalainan gid ako. Kag hindi na ako yung magsugot nga himuong pato sa akon. Nalainan ako, Padre. Ginapalangga ko lang ikaw, Jack. Ano pa ginahimo ko ang tanan nga malipay ka man tani. Pero kay kumo hindi ka. Sige. Hindi na ako mamilit. Salamat kit, Padre. Oh, sige na, sige na. Dito ko na lang tulog sa kwarto ninyo. Ha? Sige na. Dito ka tulog. Kagambala na lang dahil palihog si Renzo nga ginapatawag ko siya, ha? Ho, Padre. Diri ko siya patulugon kay basi kung hupaon ako. Ho, Padre. Ambalon ko siya. Sige, malakat na ako. Madali sa Renzo, ha? Oo, Padre. Hupaon ko na siya. Kadugay na sa pagtulog ko sa kwarto niya. Wala man siya ginhupa. Lain niya nga hupa ang gabot sa iya. Hindi niya hupa, kundi hapo.
Ha? Amos nang gisabat mo kay Padre? Komil, Uti, anong reaksyon niya, Jack? wala man lang. Uy, tuod ka? Ngami lang. Ko na, wala. Hindi lang ko makapati nga mo nang ginambal mo siya eh. Ginambal ko lang ng tuod mila. Dalainan ko ya. Kang hindi ko ya magpati nga amusin na magpalanggang amay sa bata ya. Amo nang ginambal mo siya, oh. Oo eh. Mil, Hmm? daw wala man niya makikisa kung si Padre. Mabalanta lang na galing sa pilakadlaw, Jack, ha? Ano? O, Jack, mabalanta lang na kung akig sa simo kung hindi, ha? Mil? Grabing guts mo ba? Masabat mo sa ngamusin na si Padre? Grabe ka, Jack. Ay, Jack, wala ka man nakailis. Hindi ka mag-upod. Ha? Sa dinlay? Sa misa ni Padre sa haro. Kay pista dito subong. Ay, gilig ka? Hindi ka mag-upod. Eh, wala man ko nila ginambalan. Wala ka ginambalan ni Ramil. Wala man. Ay, kali. Tingala ko man nga aga pa siya naligo. Updo na sila siguro ni Renzo. Ay, di, base hindi ka pagpa-updo ni Padre Base, Si Doi ka man pirming pinadala niya, hindi bala? gani man. Pero sige lang nga. Ay, aaral na si Padre Ako matuod. Malakat na siguro sila. Padre, may ngaga. Emily, sa di na sandi Ramil ka grado. Atos na sa salas, Padre. Nagahulat sa imo? Wala ko ginsapak ni Padre. Nagpangayo ako sa isang katawran. Oo, matuod. Ano? Akig sa imo, Jack? Ambot ha? Wala ko kabalo. Wala ka niya sa pakaw. Natingala magani kulay. Eh, basi ginaabutan si Padre sige, Jack, ha? Ano ikaw, ha? May ulahon pa ako, O, sige lay. Wala ko ginsapak ni Padre. Basi akik sa sakon. Basi amo na ningambal ni Ramil sakon. Ay, kabay pang hindi lang. Kabay pa. Kibot mangani kung sang magsiri si Padre. Nga kami lang na rin so ngopod siya sa pagmisa. Kag hindi ka kuno pagpabalon, Jack. Amo bala. Pero sige lang, ha? Kabay lang da siya. Ginaabot lang na siguro. Malam na mo. Nagakabala ka lang ako, Mil. Nga manaw. Ato balang ambal mo. Nga? Basi ko nun akig siya sakon. Di maguro. Wala niya ako ginasapak. Kapila na kami magsukatanay. Wala gid siya nagasapak sakon. Kag wala naman niya ako ginapatawag. Mayo gani. Hindi ba lang hindi ka gusto nga dito magtulog sa kwarto, ya? O, may gani. May gani nga way kaya ginasapak ni Padre. Mabla? Uy, Mil. Ano si Padre Ha? Nagapakadto diri sa aton. Humatuod.
Mayong adlaw, Padre. Jack, Padre, nga wala mo ginaubrang obligasyon mo. Padre, Sabtang nagadugay ka diri, Jack. Daw nagadako ng ulo mo. Hindi ka na magpati sa akon. Kagang ubra mo, wala mo ginaubra sa mayo. ang ano nga obra, Padre? Ang banyo, wala matinluan sa mayo. Kahig ko. Ano ka, Jackman? Kung magsige ka nga mo sinabasi kon magliwat ang pinsar ko, kag hindi na lang ikaw pagpa-eskwilahon sa pag-apres sa klase. Padre, Oh, kung mag-amo man lang sina nga wala ka man nagapati sa akon, kag wala mo ginaobra sa maayo ang obligasyon mo, hindi na lang kasiguro pagpa-eskwilahon. Takot ka ba? Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasumpon sa aton sugilanon. Jack, Dalaan, Birador, diri sa aton panatuntunang Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyong alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.